Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Pamatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kada sigla sa tiyempo naton, yari na kita sa Biyernes nga pagpangalagad Enero 7 tuig 2022. Aksyon Hotline. Kada siglang no, dunusing san ulang kita nag-Happy New Year, subong petsa 7 na sa bulan sang Enero. Nauna kita nga bulan karon nga tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa mga nagapanag-iya dira sang armas lutang, na kag sa mga kaaksyon naton balang nga mahilig mag-armas ang ila sini nga kaugalingon, di ka mo magkalipat kay sa parabuton na nga Domingo magaumpisa ang pagpatuman sang Comelec gun ban. Di magambal ka Comelec gun ban, it doesn't follow. Ngayning na armas nga nagalupok lang, i-check ta nagkaroon sa Commission on Elections ang detalye dugang sini mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa mga naga-monitor na karon nga aga via online, sa mga nagatutok na paagi sa Facebook, kag subong man sa YouTube, nga pagpangalagad sang Aksyon Radio Bacolod, good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, kapin pagid sa mga Ilonggo, nga mga OFW, kag pilag ka mga Ilonggo, nga dira na naga-istar sa gawa sampung sod, ang aton gid nga pagpanamyaw. Ang nami pagitsina, kung nagapartisipar ka mo, diri sa aton nga pagpangalagad, palihog lang, share, kag like sa aton presentation, agod damo pagid ang malabutan. Aksyon Hotline. Sa mga steady polls nga nagamonitor pagi sa ila transistor radio, good morning, and welcome to the show. Sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Rion Sais, diri sa aton sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Nami subong kay manayanaya ang aton sining pagbugtaw, si Aring Adlaw, aga pa ang silak mapaang na. Ang gina-expect na tunti karon nga adlaw ni sigurado mapaang ang panahon. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad, kag naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan sa presentation naton until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ang pinakamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now, after kahapon nga may mga changes pagkambyo sa mga travel guidelines, una-una gid kahapon sa inangan amo ini ang iya sang LGU sa Iloilo nga nagpatuman sang panibag-o nagpagwa ang alkalde sang isa ka executive order nga nagamando sa tanan nga mga travelers kapin pagid outside or coming outside Region 6. Kati magpuli kasi Iloilo to kinanglan submit kagid sang negative RT-PCR test result. Aksyon Hotline. Ni kontan ni barang RT-PCR test result ni kung fully vaccinated ka, sang una do hindi mo na ni mabatian nga tinaga. Kay do natunaw na dula na ni. Bangod ba madamo sa aton nga mga kaaksyon, sa bilog nga Pilipinas ang bakunado na, amo ni nga medyo mahapos ng pag-travel mo
kapin pagid kung returning residents ka or luyag ka magpauli sa imo lugar. Pero bangod sa gulpiada o kung pagtaas ang numero sang kaso sang COVID-19, hindi lang Iloilo ang nagpagwa sang pagligwat sa ila sining nga travel guidelines paagi sa executive order nga ginbuyan kay kahapon mismo diri sa Aksyon Hotline, no? No less than the governor of Negros Occidental nagpalayag nga ti magapagwa man siya sang katulad nga executive order kag ginhimo gid sang gobernador kag bisan fully vaccinated ka kapin pagidalin ka sa alert level 3 nga mga lugar, automatic dapat may i-provide ikaw nga RT-PCR test result dapat negative para magka-travel ka pauli diri kag ini nga requirements that includes even sa mga fully vaccinated. Aksyon Hotline. Ay rason man si Governor kay ambal sang gobernador, hindi man niabot ang balon kung nabakunahan ka, hindi ka na makapanglaton o matapikan ka man gyapon sang COVID-19. So most probably, kapin pagid ko mataas ang immune system mo, daw kag may immunity ka na sining virus, wala ba sang symptoms ka makitaan sa imo, so most probably, or ang ginagkulbaan, pwede ka manglaton sa iban kapin pagid ang imo makasalamuha. Aksyon Hotline. Amo na ang pinagka-test kahapon, no? Nano pagid ang mga i-discuss kabahin sa aton sinipag pangalagad karon nga gabaw ang syudad Sambago, ho? Liwat na naman nga nagpanguna sa kadamuon sang mga kaso, no? Mga individual nga na-infect sang COVID-19. Ano ang reaksyon diri sang mayor dira kag nanong tikang nga ilahimoon? Aksyon Hotline. Kag bangod sang travel guidelines, i-check ta karon sanay sa mga negosyante, Boracay to ho, limitado naman ang pagpadulong to sa mga turista that include sa mga local tourist, di ka to dali subong kasulod sa ila lugar. Aksyon Hotline. Unless nga mag-provide ka man sang negative nga RT-PCR test result. Tibangod sini, primero palang simana sa bulan sang Enero, liwat na naman nga magahinay-hinay ang dalagan sang ekonomiya. Aksyon Hotline. Pero aring good news. Way ko gambal nga mayo ni siya, pero kay kumo nga may problema kang increase na naman sa cases sang COVID-19, ang LTO nagpatuman na sila no? Magapatuman sila subong sang extension kag validity sang student permit, driver's license, kag extended man ang validity sang medical certificate. Aksyon Hotline. Ang pag-intindi ko daw 2 ka bulan ining ginatag sang LTO, matapos nga tidamo cases mo, ti ano pa abat-abat man ang pagbaton nila sang ila kliyente. So kung ikaw, halimbawa, sini nga bulan ang validity sang imo sini nga student permit, ang validity sang imo driver's license, kung tani magatakop na subong yang bulan sang Enero, hindi ka mo da magkabalaka, hindi ka mo mag-worry, kay extended na ina no nagdesisyon ang LTO. Aksyon Hotline. Kag sa Bacolod City Mayor Bing Donadia nagpalayag sa pagkadismaya sa nangin performance sang IPM nga mo ini ang garbage collector sa Bacolod. Aksyon Hotline. A reaksyon sa alkalde siling nga ti unacceptable ina amari suning ninyo. Aksyon Hotline. Kag i-check tanig karon may anay barangay Kagawad na manod dira sa South ginaligar biktima sang pagpanglutang. Aksyon Hotline.
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Abay lang kabugusan nga maditali o kung mga kabugusan nga matupiko nga atong talakayon karon iyang agad diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod sa inyo alagad Aksyon Art Tayhopon. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Pero mas nami nga umpisan tag karon nga agang aton presentation pagi sa mayong balita. Now although nga ti ini epekto sang negative ang balita bango nagtaalaas na naman ang cases ng COVID-19, joining us this morning, agad nga magatag sa aton sang ipag-explikar pagid, pagklaro pagid sa mga nagaparamangkutanon, the Regional Director sang LTO diri sa Region 6. Kay gusto tani hibaloon sa iya kung ano ining extension sang validity nga palayag sang LTO no kay may ara sang ginapagwa mo nga kwan ini nga memorandum ang LTO. And joining us this morning is LTO 6 Regional Director Sir Eric Tabaldo. Director, first kuning interview sa imo sa 2022. Belated Happy New Year. Kag kumusta ka na, sir? Ay, okay. Mayong aga, Aksyon Art, no? Akag sa mga tagpalamati naton sa Negros and Bacolod City. Mayong aga, Happy New Year man, Aksyon Art. Salamat gid sa time, no? Siling ko, at least nami ni kay para sa mga nag-worry, bra? Bangod na naman sa spikes and cases ng COVID-19 within the region mismo, may mga increases nga nagakalanabo. Tell us, ining memorandum, ining order, sir, nga naga-extend sa validity sang student permit, driver's license, kag medical certificate, ano kalawig ni siya, Director? Ay, sa mayong aga, no? Ang actually, kahapon na nagwa, no? So, very timely man ang extension na gin-order ni Asset Galvante. Ang aton nga mga lisensya, mga conductor's permit, mga student license naton, kag even medical certificates will be extended for 2 months. So, okay. Ang expire sa January will be expiring on March. Ang February naton will be expiring on April. Ang aton nga mga those expiring on March will be extended until May. Very timely na kay of course nakita naton medyo kontrolahon naton ang mga tao sa opisina naton. So hindi basta-basta nga makasulod. We have been trying to implement the appointment system, no? Kag para makontrol naton ang mga tao nga nagasulod sa opisina. So mayon ang imong advisory action art na hindi naton kananan nga dagsaan ginaton ng opisina kay we have enough time to renew these licenses. Okay. So, in other words, bangon epekto sa COVID, nga mo ni ang himuon ninyo. Sir, may guidelines na kita ni, pilakbilog ang kliyente nga most probably mabaton ninyo mag-cater everyday. Anong proseso sini? I've been advising ang duwa natong kahepe sa Bacolod, no, si Susan Tuara sa licensing, kag si Ruben Campos sa registration. Kung pwede, let's say, ang aton seating capacity is 50, himuon ta every other seat ang punungkuan naton. Okay. Para hindi naton maano. And then, every time na may magwa, pasudlan naman. May magwa, pasudlan na naman. That is the practice that we are doing here in Region 6, no? So, I hope that will be strictly implemented. Every monitoring them from time to time an action art. Aha. So, bali ang target ninyo per day, mga pilak-bilog ni sir, ang maximum nga most probably makita naton. Depende na action art mo, bala mo right now, no? Since, I think since Monday, medyo nag-slow down kami. We are trying to address that. But, muna gani ang balko, it's very unfortunate nga sa levels ng regional office. Wala man kami nahimo. We still have to rely sa mga action taken by our central office na. Ang nakita ko, very slow gid ang transaction natin, so I cannot really say how much ang pwede ma-accommodate. But if we are going to base it on the seating capacity, then probably sa isa kadlaw makarenew siguro kita mga siguro more or less mga 150 siguro. Okay. 200 maximum na gid na. Kag depende na lang ni sir, itugyan na lang ni sa mga hepe di. Halimbawa kay Ma'am Susan Guara kung paano sila the way, no, ang
accept sa mga client dira mabaton Yes, so- walk-in or ano ang sitwasyon sa kay Ma'am Guara na lang na iya. Yes. So that's within the level of the chief of office man sa atong nga mga opisina diri sa Bacolod. Sir, sa part ninyo, especially vulnerable ang aton nga mga employees man mo, no? Hindi man pwede nga silang ba, why na yaga kabaraka, LTO ya, why no worry ning ilaya kwan sa COVID-19 ang ila mga employees, pero the last time, atong primero, gid nga pag-igo sang COVID sa atong damo, man to gani nag-close ninyo nga mga offices, Yes, no? sir. Because may mga nag-positive man. Yes, amo na gani that foremost of all we really have to protect our employees, no? Kasi kung maigo ang empleyado naton, paano na lang ang serbisyo naton? Correct. So it's also part of that nga may advisory man kami sa mga mga kliyente namon nga see to it man kung medyo lain ang matyag nyo, hindi nga napagtiliton man kasi siyempre madalasa mo man ang ibang nga mga tao. Aha. Pero may ara sir nga schedule nga regular nga pagpang-disinfect sa mga offices nga ni. We are contemplating again to bring it back, no, nga weekly kami every end of the day sa Friday disinfect namon. In fact, I'm going to call a meeting anytime today to discuss that matter with the chiefs of Region 6. Okay. Now suliton ko lang, no, extension halimbawa, no, kung imo sining medical certificate kundi ang dapat sina hindi siya mag-expire antes mo yatag sa LTO kag mag-process. So extended siya kung today mo nakuha until February. Until March, 2 months. 2 months. Ang atong extension. Okay. So kung ang imo driver's license dapat i-renewon mo man subong i-process mo man same way. Kung ma-expire sa January, it will be until the end of March. Okay. At least klaro no nga babatian ba nila kay siling ko kabalaw ko naman sa public basta gani may mga announcement nga kapin pagin may mga cases amo didto pala iya nagpinalumba kadto sa mga opisina sir sang kapin LTO mo. Amo nang ginapunggan ginatong subong kasi siyempre ang that time nga nagapanik ang tao. So ang opisina man nagahimo man paagi para at least aganahagan naton ang pag-ano nila so that ma-schedule man nila sang maayong ilang pag-renew. Aha. So kabay pa no nga ang imo sini nga mga tawo, mga personnel all over Region 6 mangin safe Yes, sila. No kag Sige. mangin maayo lang sitwasyon ta sir nga hindi natabla may na pala sa magloko nga empleyado. Ang action at very crucial gid subong mga tinpo subong in fact ang Iloilo City has been up to alert level 3 na kami. Oy. So mahugot pa gid ning amon nga transaction diri subong sa Iloilo. Aha. Anyway, sa listening public, once again, Director Tabaldo, basi may ara ka idugang kag mensahe para sa ila. Please go ahead, sir. Okay, so amo niyo, I will repeat it again, hindi kailangan nga mag-denali-dali kita magpa-renew kay ang opisina naglantaw man sang sitwasyon. So there will be extension of renewals, no, sa aton nga mga lisensya, sa aton nga mga student permit kag sa aton nga mga medical certificates, no. I will be again reminding our chiefs na to limit the people coming inside our offices para iwasan naton ng Omicron, which is very dangerous at this time. Kag of course a reminder nga lain gid yaya kung bakunado ka kay at least a little bit you will be protected. May naga sa tanan. Aha. Sige, on that note, salamat gid Director, halong gid permi kag best regards sa Lindri Sabon sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, sige. Salamat gid Aksyon. Salamat. Good morning sa tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Damo to no amo lang nang daw isa sa mga luyag na tuni pahibalo sa publiko. Kay ti kapin pagid discourage ng government ang pagtililipon ang LTO actually kada adlaw gid kon in a normal days para atong may mga duty kag nami pabala ang tiempo ay pa problema like for example sining COVID ang talatapan sang LTO
isa ini sa mga opisina nga kadadlaw do matyagan kung tao daw subay kadamuon nga nagakadto kag naga-follow up. Aksyon Hotline. In order nga malikawan man nga hindi bala mag problema dugang no kag ang problema sa infection amo nang reason gagin papanaugan o nagpapanaog sang advisory ang LTO, actually DOTR gid mismo nagpapanaog sinisang mando sa tanan nga mga opisina sang LTO nga dapat hindi kung i-extend anay ang validity sa mga driver's license nga supposedly ang schedule for renewal sini nga bulan sang Enero. No? Kung Enero ang expiration mo or February, don't worry kay kung Enero until March ang extension sina. Aksyon Hotline. Kung ang validity mo naman, February of 2022, April 30, 2022 ang extension or validity sang imo sini student permit, driver's license, kag medical certificate. Aksyon Hotline. Kag kung March 2022 ang schedule mo for renewal, May 31 of 2022, amo naman na ang extension or ihatag sa imo nga consideration extended sang Land Transportation Office or LTO. Aksyon Hotline. Alas 8:23 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, speaking of COVID-19, kabalo ka subong sa probinsya ginalantaw ko kundiin balang nga mga areas ang damo cases nga na-record kahapon. Isa diri nga nagpanguna according sa report ang Bago City. I-check tabi kay Mayor Nico Yolo. Ang Bago City, if you remember last time, isa ini siya sang mga lugar sa Negros Occidental nga may ara man sang kwan mo, may ara man sang damo nga mga kaso, nagligad, tuga-duga, bailuhan, dahil sila sang either sila Talisay o Nanuga, yung mga cases bala nga siling mo daw puwerte. Aksyon Hotline. Kag isa si Mayor Nico Yolo, kag kumunumduman yung kaupod ang Cadiz City, nga naghimo iya sang mando, nga tikon empleyado kada sang gobyerno, wala kaya mabakunahan every 2 weeks nga mag-report ka sa duty, kinanglan submit ka negative RT-PCR test result, tapos ning ilong mo sang lokitay ni kag ang result sinayawan ka man pro. Aksyon Hotline. Ang bulsa mo naman ang busluton niya, pero i-check ko, kumusta ho? Pilang cases ang bago nga recorded kahapon? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is Mayor Nico Yulo of Bago City. Mayor, belated Happy New Year. Good morning, sir. Yes, Happy New Year and mayong aga mada sa imo kag sa imo tagpalamate. Salamat gid. Salamat man sa oportunidad nga makapalintod ta sa mga iban nga mga issues naton sa syudad, no? Aha. Ano tani nga aton? Yes, si Aksyon Art, Mayor, si Aksyon Art. Yes, Mayor, Aksyon i-check ko lang kapon do ang record ko no. Do ka mo nagpanguna kung number of cases ng COVID sa Negros? Hindi lang ko kabalo kung kami ka panguna, pero from late December na gahanot lang kami sa mga 5 o 6 ka cases ng active cases. Nangin 20 na, no? Sang subong 7 sang January 5 nangin 20 na ang active cases. No? Okay. So just like what the experts are saying, nga basi nakasulod na ni way pan naka-konfirma, pero basi amo na ni ang ginatawag na Omicron variant. Kay na siling naman nga sa Bacolod
may pila na ka mga simana nga gikonfirma na may Omicron variant na sa Bacolod City. So kuan man lang kami we're borders nga daan, boundary lang kami isang Bacolod City. So Okay. hindi malayo nga madugay-dugay ara na sa amon ang Omicron variant. Pero siyempre wala pa ta ka confirm pa, no? Pero there is an alarming ng cases, jump in cases, no, from 6 to 20 do tama na kadako. Okay. So, anong mga pagbag-o or may ara ka na sanggin papanaong gamando, mga regulation dira sa Bago City, Mayor? Wali pataka amo magyapon ang aton nga patakaran, no? Pero I am glad that si Governor Lacson issued yesterday ang EO nga nagasiling magsulod ka di sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Okay. Dapat may negative RT-PCR ka, no? Kay balo ka ginkuha na ang atong anay nga nagdugo ng aton mga cases. Yes. No, so since we are a component city, it follows that ang EO sa gobernador ma-apply man sa amon bilang component city. So in other words, kaya nag-jump o nagtaas, nag-increase ang cases dira. So nasudlan naman liwat sir ang imong quarantine facility na gali nga sa mga nag-positive o na-infect. Yes, so wala sa man ginbuyan ang aton nga mga quarantine facilities. Ara man na sila gyapon. Kay ang iba naton nga quarantine facilities ginakuha naton, no? Ginarentahan, no? While abot sa aton nabing mga iban nga mga eskwelahan kag aton nga local government buildings, may ginarentahan kita. So hindi na ta magulat nga madamo ang cases. Ginamit tinartagid nga may quarantine facilities sa gyapon. On that note, Mayor, ano ang imo sini mabilin nga mensahe hindi lamang sa mga bagunhon kundi sa mga luyag magsulod dira sa Sudad Sumbago? So kita magasunod lang gyapon, no, mga taga Bago, mga pinalangga kung kasi manwa ang pagbalik naton sa Bago. Sundon lang naton ang mga patakaran sa probinsya kag sa aton mga lokal nga gobyerno, no? Ini para ni sa proteksyon sa imo kag sa imo nga mga pinalangga nga pulian mo, no? Ini mga safe measures naton para ini sa aton nga kaayuhan. So sundon lang naton aton safe measures kag para man sa pumuluyo sa aton nga dakbanwa. Aton ginapanawagan liwat, no, hindi kita anay magsagi sa halubilo sa mga dalako nga mga crowd, no. Kung masami nami tani nga sa imo lang panimalay ang tawag nila nga same bubble la, no. Ang imo lang anay panimalay amo lang na nga atubangon mo everyday, no. Kay kung sagi kita lagaw kag lain-lain nga mga tawo nga aton nga sugataon, mas dako ang tsansa nga malatnan kita sa COVID nga bag-o nga baryan. Kaya makalalaton ang bag-o nga baryan. On that note, Mayor, salamat gid sa time. Good morning, halong gid permi. Good morning to you too. Bye. Aksyon Hotline. Ang alkalde dira Sudad Sumbago, tiyamakon mo, gulpiada lang yalin ka sa anom ang case mo. Sampit sa 5, nagulpiada timbuok sa 20. Aksyon Hotline. Halong gid kag ang advisory sa alkalde sa Bago, please avoid nga magkadto sa mga crowded area kapin pagid kun mas delikado ko na muna, no, kapin pa konsirado ang isa ka binyo. Mas maayo nga likawan gida, no, at least hindi ma-expose kag mabutang sa delikado nga matapikan ka sang new variant o konsang COVID-19
kay problema gid ina. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4.2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning gali ang kag may nga pag-monitor karon nga agad dira sa pamilya Fabila, no? Ang pamilya Fabila tingob na sila sa may Punta Balyo, Barangay 4, Sipalay City. Salamat gid sa inyo. Way untat nga pagsuporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Kay Tatay Munching dira, kay Marsoy o Mansoy siya, Marsoy, kay Joko, kay Jeric, Aiza, Irene, araman si Ira, si Direk Geraldine, kag Joshua. Good morning sa inyo ha. Kag good morning man may lang nga pag-monitor siling ni Rico Salazar sa family Istokya, Eva and Renato, family Planilia, Rosalinda and Rogelio, Nanay Vilma Purok Katilingban, Barangay Vista Alegre. Araman ang pamilya Galuna, Noel, Beth and Jared sa Purok Katilingban, Vista Alegre. Ano ning apelyido nila, Rick? Galuna or Galunan? O, Galuna siguro. Good morning dira sa pamilya Galuna nga nagamonitor karon nga aga. Siging Alib, Nonoy Eli, Leo Maragit, salamat. Mary Ann Efren, Harlin Bibi, Aya Prudente, Araman, Sancio Salvo, PG, NSL. Hindi ko kabasa magamuna kay Waigid Bawel ang imong ano ni apelyido mo ni. Rodora Syoko, good morning. Thank you. Araman si Boy Andales. Galuna lang sa Art. Galuna. Sige, salamat kay Rico. Nya Rico sila Sargin. At yan ay kuhan ko, baby girl. Ay, baby girl. Baby girl, Rika. Sige. Rico Salazar, good morning. Tamyaw gina sa mga nalabayan nito ni Rico. Action Hotline! Araman si Onzo Joy Kenneth. Thank you man Danilo Obaldo. Kay Marilyn Abarte, morning, Happy New Year, Action Art, permi wala signal, agi lang pamati, lang ko di sa Nato, Suligin Elementary School, La Castillana, salamat nila, Yakov, Sadjatak, salamat man kay Jody Florentino, Sam, Mer, Alan Castro, kag June Gatuz, Shane Anthony, Araman, Nonoy Buen Consijo, Flory Gatok, kag Lilia Taton, Jobert Bertosio, Jody Ann Tugado, Dalibora, Almera Mirasol Garde, Araman si Augusto Tadifa, Maini mo, do kantahaw, morning Coscolwela de Divas, Februarian, is watching man. Salamat. Kay Madam Vanessa Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, good morning. Janet Nieves, kag Cherel Villaflor, Rafael Diaz Jr., Chris Altora, salamat. Wendell Torres, ang family Torres, kuno sa Mulubulog, tamewe lang. Salamat kidra, no, sa mga taga Mulubulubo, subo-subo, manintabo kay
amigo ko gini si Risti, kag classmate ko ni una. No, kay Risti or Bisayan, rest in peace. Kabay pa angkon sang pamilya mo ang hostisya. Daw tinuntri na nga opisyo. Grabe, no? Kung may mga problema, ginman ipagis legal. Kung daw hindi makon mo yung patyon mong tao nga kabuot man for me, kung pagkilala kay Ristialin sang una, sang inupdanay, kami nga ipoy-ipoy lang mag-yum-yuhom. Hindi niya gani, hindi ba gani pag-istoryahon ni yum-yuhom lang ni siya mo. Action Hotline! Merna Cloud, good morning, Action Art. Happy New Year. Monitor lang kami di always via on air with Barry and Mama Linda Cloud. Si T.I. Vismin lumahin sa barangay Bata kuno ginamonitor niya man. Ginamonitor, ginatamay niya man. Lelebeth Gutera, Amado Ladua Jr. Oh, good morning, mantra sa imo. Darlene Montaño, kag Babes Navarro Ortelis. Family Baligwa sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Ang iban karon na lang ha, kay daw may inang kalaban si Adji Ice, kamonitor man, Jofi Calopez, kag RC Kasipi, Rico Salazar, Morning Toll Staff, Action Radio, Baltasar Gaspar, morning lang, si Ray, Jose, Dani, Juan Lascherry, RC Kasipi, ang akon amigo nga gwapo from La Carlota City, gamonitor man, no? Toto Sani Losada, siling niya party kwanadabing IPM, tiga panimaho ng Bacolod tungod sa ila may subri ka pa na pre. Bugoy ginisto to sa ni Lozada. Ti si Mayor nagpabutyag naman sang nga na dismaya siya, no, bangod sa performance sa IPM, no less than the Mayor nag-comment siya ni. Ang aton malang this is a constructive nga ayo sa taga-IPM, please, trabahuan nyo naman ni. Kay kabudlay, noon taon hindi mo na mapunggan ang mga basura nga kundi ginabilin sang mga puluyan sa subdivision. Ang tendency sila kundi nyo mahakot, kay kayon na o kayon, kay do, ti ang panimaho, kung aras tupad balay mo, panimaho, kagay Action Hotline! Na pinpakon ang tanan basura ginabutang dahil hindi ko na pag-isa-isahon nanobla ko maglinaptas lalan na kron, no? Nanong gwa mo sila kon amo na ang sitwasyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Si Alan Louie Himotia ho kasi manwa ko nagingagaw man Nya present man kami dia sa Linawon, Kawayan. Tamyaw ko lang da si Nong Onyot Alipato, always man ga monitor. Sige, Nong Onyot Alipato, may nga gadra si Alvin Mateo, ara man gani ho. Biaking Oybas, ga monitor man. Sige. Now, ari ho kay nagligad to, nakita naton nga ang pagbiyahe sang mga fast craft, medyo nagdamo-damo na nagligad tani, no? Kapin pa December, ang nagatabok within the region, bisan diri lang sa duwa ka isla sang Panay kag Negros, Bacolod and Iloilo City, damo na mga local travelers nga nagakaladto di, no? Via fast craft or roll-on and roll-off vessel or ginatawag nga ruro. Ti subong ang problema, because of the travel guidelines nga maging bag-o, kag because of the measures nga ginahimo sa LGU, gapati kung number 1 nga mapiktuhan diri hanay gid sa mga negosyante, no? Pag-incendi ko gani sa Iloilo, daw may ara na sila tuyado, ginpauntat na to ni Mayor ang mga inom-inom mo. Kabalo ka sa mga ilimnan. Ang tendency, sina kung makatungging ka na kung kaysa, primero, may social distancing pa na, pwede pa na sundon. Ikadwa, kung naga-inom-inom, kamo kapinpagid ko ng inyo sumsuman, da isa lang bala ang bulutangan,
no, tason hulam-hulam kutsarada or may kada isa may kutsara pero tigatingob kamo samtang nagainit ang pag inom ay iti may tendency na iya no kaysa malipatan ang ginatawag nga health protocol. Ti ang Bacolod City sumungga panilag bayagyapon. Although siling ni EOC Executive Director Ang siling nga ginatunan para sa city i-discuss para namo na ang desisyon at the end of the day ti ara managayapon kay Mayor Bing, no? Ang importante lang siling ko nga hindi mag-spike kag ma-overwhelm naman ang mga hospital, especially ang bed capacity. Once kang bed capacity gani ma-occupied, madamo naman ang mga pasyente. Pasalamat kita ho kay in the first week of January siling ni EOC Executive Director Ang way pasang na-record nga napatay dis Bacolod because of COVID-19. Action Hotline! Ti ang aton malang nakita ta nga bal sa mga eksperto ang ining bag-ong Omicron variant do hindi giman siya deadly actually. Ti pero galing ko maglapta ini kag magdamo karon na mag-positive. Ati ang tendency sila mabuta naman yung mga quarantine and isolation facilities tayo. Ang healing center bala? O, tiyan mo lang rason nga diri sa Bacolod gintingwaan diri sang committee nga nagauyat ang quarantine center action team, ang mga committees nga in charge dira, ang taga CDR rimo nga nagapang-disinfect sila. Although why pa man ginagdugangan, ini kaginbutangan, kay kahapon tikita mo, actually ginambal kahapon ni Ma'am Ang 34 ang record nila, pero ang official ng pagwasan DOH is only 32. Pero amo nang malain, no, kung magsigi-sigi or magtayo yun, ini, ngari pa lang kita sa primero nga simana, ti paano abi magsikad, ni man, ang ekonomiya ta kung mag-amoni, nga magdamo, do may kumpiyansa ng tao nga magalag kang ginawa, kapin pagid kung i-regulate. Kag mismo ang mga LGU, amo na ning magambal, karon nga ti dali lang, no? Hindi lang taanay, abi mag-allow gid, magpinagustuhan na ginawa. That is another thing, makaguba naman sa momentum sang negosyo o kon ang ginatawag nga pagbangon sang ekonomiya. Ang mga politiko, actually, kag mga aspirant, sumong medyo magani ka panago, no? Ara siya itawgi sa liwat piday kay nagasabat di sa sako, no? Si Sir Frank Carbon Liog, kay para nga magkapamangkot ka makasugilanon ta siya, dira lang sa imo kay hindi ko ni saksak ko di saksakan, no? Para nga at least makapamangkot ta subong na nung matabo sini, no? Kay may mga regulation nga mga ipatuman para nga at least ang gusto matabo sa LGU, hindi man magsigi-sigi ning problema nga magtinaas naman ang cases bala, no? Pero sigurado kuriit ganing mga negosyante kapin pa Iloilo sumo nga understand do alert level 3 ambal ni Director Tabaldo sila to online sa hotline. Tiwan siya maghinay ang negosyo, ang ekonomiya ta pudlay man ni, hindi man madasig ang pag-take off niya. We have Sir Frank Carbon, wailabot nga ti operator sa Wisam Express. Siya man ang tagpamuno kag Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry or MBCCI. Sir Frank, belated Happy New Year. Good morning to you, sir. Yes. Happy New Year also. Yeah, go ahead. Siling ko ay expect, although nga ginahambal na to sa mga expert, siling nga after sa holiday season ni, we are worrying sang ginatawag nga increase sa cases. Bao, daw ginkuan gido, daw amogi ang natabo, kagti ang malain nga balita, Sir Frank, kay may mga travel guidelines sa ginpang bag-o subong ang mga
kapin pa Iloilo City, Negros Occidental, mayara naman sang executive order ng papalawag ng governor. First and foremost, nanong epekto sinisinyo, sir, kapin pa sa wisam and sa negosyante sa pangkabilugan? Art, ang imo term kinina, daw may malain nga balita. No, it's not malain. It's ina naglihok or action sa atong local official na nagdiyo sila dati like kay Governor. Okay. Buong Lacson kapo nag-attend ko sa iyang executive committee meeting. Okay. Pagbalusan na 13 sila nga Sunday. Base, or ma-require na siya, hindi base, ma-require na ang Negros Occidental kang RT-PCR test nga negative until ka makasulod sa Negros Occidental. Vaccinated ka man or unvaccinated. Okay. Sunday, January. That's very good. Amo nang pinanglanon ta nga yung sigla dayon sa instead nga alaplaag bilog na ng Pilipinas ining problema mo pag-ilot kasi buglay na dakpon. Kasi subo nga ato ko lang sa Metro Manila they want it na makontain ng dito ang Omicron virus. That is very good. Oo, dapat gano'n just a little bit late na 1 week before dapat galing hulat man sila sa alert level nga signal. Now that alert level 3 ng governor tanan nga masulod sa Negros Occidental alert from alert level 3 nga probinsya or region, pwede ka mo kasulod pero kita ka mo nga negative ka mo. So it is very good. Amo ni dapat contain ng measures para hindi maglaktas. Tiod mapiot sa aton ang pagnegosyo, lumabudlay na di ang pagsulod pagkaritang turista halin dito sa Metro Manila or NCR, pero mas maayos na ang bilog na Pilipinas gid mag-lockdown hindi na dito kagiyod. So kami gani daw na welcome na lang namon kasi this ang nga problema pinanbuliligyan sa bilog nga nasyon . So, subong, ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kag at the same time as Vice President sang PCCI, at least sa inyo mabaton yun kag may mga contingency plan man kamuguro, sir, at least to recover kag ma-maintain lang alay ang sitwasyon, subong? Daw, amo ina, ang balik kami anay sa nakugda na mo ito na business continuity, ng economic activity, ari lang di anay sa negosyo. No? So we will redesign ang amon na mga activities, investments, na makasurvive kami this country lang tiyog-tiyog anay sa Negros Occidental ang aton kwan. Kaya daw ga-expectar man kami, basi maghugot man. Si Mayor Beng, kaya nag-alert level 3 man ang Iloilo City. Oo, din-announcement kagabi sa National IUTF. Okay. In short, in fact, last week pa namon gani ni pag-oon ni ang amon nga mga suggestions sa gagmay nga negosyante kung paano magpipa-approve. But definitely by tomorrow, I will call you, I will call the station, mabuligan kung ano ang hilok na dapat buhaton sa gagmay nga negosyante. Para nga hindi lang malumosa, no? Na ang ulo, ang babaw tubig, sige lang, anay, no? Para nga dutay nga nagbalik ng mga trabahante, hindi lang madulog-dulaan ng bra, hindi na madugangan ng wayo. So we have to help the government nga ang labor employees hindi na mabuhinan. No? Amo na lang na anay. Nabuhi na nanay, dako na Kasi hindi na pagdugangan o ang ekonomiya ta pag-uway trabaho kabalo ko naman siguro. Yes, sir. Perfect. How about na mga trips, halimbawa sa wisam, kundi nagligad to nag-increase given kiti Christmas holiday, ang New Year celebration, subong kumusta, Sir Frank? Antes ini ang alert level 3 sa Iloilo, nagbubo kami gyapon. Daw matatlo kami gyapon, siguro namon to ang tang holidays nga trip ta nga tatlo. Okay. No? So, i-diretsyon na muna lang. Basta na nag-abot ni kagabi ang alert level 3 sa Iloilo. Kaya gahulat kami sa executive order ni Mayor Bing, kung ano naman ang iyayang mga restriction, no? Travel protocol restriction siya. Okay. Then, we will redesign naman ang amon nga trips depende sa pakot namon.
With the restriction, anong pakot namon sa volume sa pasahero, ito kinangan i-match ginaton ang volume versus ang kapasidad sa or else. Okay. Kaya, huwag bayad siyang crudo, ma-wipe zero. Correct. Kung halimbawa, karon kung halin ka dis Bacolod, kung ideas ng travel guidelines ng ipagpapanaog pang syudad, galing kay pag-abot mo sa Iloilo, to dapat tumanon, may kung anong ginapatuman nila to mo. Correct. Pag amo man, ang alin sa Iloilo, masulod pati blama requirements ang aton kay Mayor Bing siyang ibang pagod nga mga restriction. Kasi alin ka sa alert level 3, no? At mo itong contamination. Amo man, and that's why amo nang gibuhat ni Governor Bong. With pinapasyar din namon. No? Dapat nga punggan sana ito ang Manila. Reported ito. Lapit na 20,000 to kuno ang kwanto. Adlaw-adlaw. Sos. So, gusto. No, daw 30% ang nilang positivity rate. Meaning sa kada chin nga i-test nila, 30 gid ang naga-positive. Positive, tibot light. Kasi, mo, ni Governor Bong, punggan ta na anay Franca para hindi na tadi ato na problema tinamong Governor. Amo gina dapat. Contain measure. Daw granular na. Contain ka lang to sa Manila. Hindi na kayo bilog na Pilipinas ng sirata, budlay. Sige tayo sa Negros, sa negosyo, sa Panay, sa Mindanao, kung sa Region 7, 8, Metro Manila lang or NCR lang ang repunggan. Base at nangyay sa Kwan, salin sa Clark, base sa sundlo ni Governor, no? That's we don't know yet. Pwede, hindi na sila kalinya sa alert level 3 nga Kwan, ang alin sa Kwan. Yes, sir. Yes, sir. At least, siling ko gani nagligad. Expect ko nga pag-tapak sa bulan sang Enero, ang Estudyanta Recovery Program na ba, no? Ay, amo na ang amon man. Hindi pa recovery, rehabilitation pa lang. Rehabilitation? After ma-rehab mo nga negosyo or ang komunidad, then you start the recovery plan. Meaning put every house in order. Meaning rehab the house, at the pan, building, ang tanan. Just rehab, ready naman to. That's what we're doing today really is rehabilitating our businesses, no? Putting it naman stronger position so that nga kung magsinulod na ang negosyo, ang kwarta, ready na kami mag-grab sila. No? So we're reinvesting, putting our equipment, babalik among tao, that's rehabilitating pa lang. Why pagka-recovery, Not yet. Yes, sir. Rehab pa lang. Kung bas nga stroke ka, i-rehab ka na yan. Pita nga bulian ka makalagalagan ka na. Gani. Rehab pa lang ka, kaya di naka-agi stroke. Before kita tugtan mag-dalagan na sa hangin doktor. Mayo na gani, tani, siling ko, kabay pa hindi na ni magtaas, pagid, kang mag-istrikto ang mga travel guidelines until such time, why na gid singa alaw naman ka mga biyahe, kay siling ko makaluluoy ning mga nag-obra bala sa port, nga nagasalig sang palangabuyan nila hand-to-mouth combat mo ng budlay gid Sir Frank. Tama, Art. Hindi lang airport man. So, even mga bus terminal man. Kung isirado ang border mo, wala, bus terminal. So, talo ka naman na. Libo-libo na, Ang obra pa lang na. Kaya yung pamilya pa, 8 times 5 na. Lahat ng pamilya, lahat ng tao nga mawadaan nyo. Ang joblessness among delikado. Kabalo ka man, pag wala tao ang trabaho, why pagkaon, why kasons niya, crime naman. Sus. Anyway. Sinang kabataan wala, nga nagapag-atas, stunted at yung ulo, mental nila, stunted ang physical, you have generation na mas abot na pero stunted ang growth mentally at physically. So, munang pinakadako nga problema kay long term ginaya. Hindi ko na ma-reverse. Ang effect. Sige, sulat kita. So, pamuyo kita kag Art, masunod gid kita kung ng aton local government, national government, how to contain this, no? So, doon kagid, no? Doon kagid, meaning sa pinangtang lawas, doon ta ang control or health protocols nga ginakuan, disiplinahon, kag mapabakuna gid kita. Okay. Makabulig ng bakuna gid. Pero klaruhon ko, Sir Frank, kung ikaw halin sa Bacolod, magsulod ka to sa Iloilo, within the region, why pa ni required yung RT-PCR test?
Not yet, not yet. Okay. Are, the tawag ka international, in the region na travel, wala pa. Wala pa. Unless unvaccinated kaya. Ang unvaccinated given na ginaya? Oo, given na yan, basta wala ng pabakuna, artificial test. Pero kung bakunado ka, wala na. Vax card lang dala ka because ID mo, kaya kinanglan. Ang vaccination card na nadaan, why natong pirma, why man natong itsura. Batik lang nilaula mo yung gamiton mo. Sige na naman ID card, ngalan, pag vaccination card, pag ikaw nga may picture ka, may ID ka na, may signature ka, gamatch man. Ano mo lang na. Na hindi lang pag Alas 9:06 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. At least subong kabay pa hindi ni mag taas pagid no ang mga requirements sa ulihi no kag pero ang capacity sining limited nga pagbaton sa mga passenger sigurado maapektuhan gini kay di man pwedeng overcrowded kag ibalik ang madamo no nga pasahero. Inagaling wait and see pa sa panibag-ong nga mga guidelines. Sir Frank, why naging man ko concern? Salamat gid sa time nga ginatag karon nga aga, sir. Art, tamo bilang ni radyo bilang ni why man ta TV, why man ta estate pa din, no? Radyo na gilangan dati, kapangabay gid kami, mapabakuna gid kita, no? Oo, amo bilang ni kasalbar sa aton kag disiplina ang tangawas nga all the health protocols, no? Control measures nga hindi mag-spread. Kundun ta ginanay, no? Kundun ta hindi na kita maglupag bertoldo pa kay or else. Why may katapusan ang aton nga tapsa, sira abre. Sige. Aton nga mga negosyo kag madula ang aton nga trabaho. So Art, maraming salamat ha kag tani Happy New Year ng greetings tanong. Sige. Salamat, sir. Okay, Good morning. Good morning. Salamat. Na dapat Happy New Year. Ano pag Happy New Year, sili ko mabalik kita sa mataas naman nga mga protocol o kung travel guidelines. Si Idna Boliro, nagsundanay sila ni politikong damak nga nagamonitor. Salamat sa inyo kay Jos Royamlas, Carlos Macariola, Rosana Aricivita, Laura Del Aurelia, Jamil D. Florendo, Raquel Hirado, salamat, Inday Linmar, araman si Justin Libran, monitor man siya, Rochelle Fall Hincio Susana, Rosalie Barrios, Sinaida Domingo Nulias, Robina Mendoza Cariñas, Martin Aliling, good morning sir, thank you for listening. Carl Michael Isportuno, no? Carl Michael Isportuno di Feria, J. Lamasan, GGM o GM, no? JGM Builders Bacolod. Monitor ka mo da. Salamat. Jo Marie Aguilar, Aksyon ang 80% capacity sa mga public jeepney dapat na istriktuhon. Dasok lang nga dasok mga driver sa mga pasahero. Why na ginasunod ang 80%? Ay tuod na kapon ako nag-experience man nagasakay man lang ko sa pangdipasahing salakyan. Grabe ka ginutok mo. Di magwanta. Ang makaluluoy ni mga driver naman kundi yung pangakas, lagi pang baklas na ligad to mga barrier ni, no? Plastic barrier sa masalakyan, siling ko kabay pa hindi ni magnamo, ang cases maglala pa. Kay ang akon ginalantaw, di ba si mag-order naman ang DOTR, nga ikabit o ibalik nyo naman to ang ginkakas nyo nga plastic barrier, tingiban to basi pinanghaboy na bla. Dali lang, call nyo lang anay na kay basi may bago naman nga ipagwa nga advisory ba budlay gid. Dandi Kasuyon, Cecilia Bautista, Marisa Gallo, La Chica, Erlinda Maysula ko, Jo Marie Aguilar, good morning. Kera de la Luna, Elsier Idat, kay Primo Edgar Marcelo Magbanwa, classmate, halong gid permi. Kira de la Luna, shout out from Kansilayan, Morsha. Liog lang ko tamyo sa papa ko. Gagapamati, habang gapamanday, Sunny Boy o Sunny Boy Kabatana. Kag sa pakaisa ko nga gabi alkahoy Rico Hifuyo. Salamat kita. May nga pagbial sang kahoy dalungi. Kung nagagamit ka sang kuan ba na?
Wasay basing tiil mo malabot. Action Hotline. Elizabeth Gamala, good morning. Thanks God it's Friday. Please greet Francisca Marie Chua on her birthday today. Salamat kin Ma'am Leo Maragit, kag Liberty Benitin Obaldo, Niepes Jazz. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sus, isa pa katuig. Sabo pa rin magpinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio.
elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021 ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Why naging ko tiyempo karon na lang ang why ko malabutan nga mga mensahe bala no ang nga parte sa sining former kagawan nga reported na tiruhan no i-check ta lang ni karona para ma-confirm naton mismo directly dito sa hipi nila sa sining lugar. Aksyon Hotline! Kay Greg og Agustin Hilyangala. Amo na pagbasa sir, Hilyangala or Hilyangala? Hilyangala siguro no. Kay 1-2 Gracel Doroteo Latuza Mala Teddy. O araman si Amalia Nose, Gams Nunat, Dayan Asusina, salamat, Ros Trego, Ida Cascaro Garjan Ortiga, salamat man sa pag-monitor. Araman si Michael Salado Digala, Arthur Sequenza, good morning man. Thank you gid Kas, mayo lang nga pag-monitor dira karon nga aga. Araman si Hongko Rose Lumanog Seba. Si Sir Imbong Jo Campuya ti always na dira siya sa Maaw. Salamat sir. Jomel Gikin Puras. Si Rinrin Crispoho siling ni Rinrin. May nga Aksyon shout out lang ko sa mga driver nga pagutok obra sa salakyan nila. Why man nagnubo ang plete di inang hustisya. Tani maaksyonan Manila nga nag-amuna. Salamat gida Rinrin Crispo Alin Louis Himotea ni aksyonar patamiaw lang da sa Patricia Homes sa pamilya Haranilla. Gamonitor man sa imo program ay okay. Kilala ko na ang mga pamilya Haranilla dara no, sa Patricia Homes. Dara gina sa mangga namon pasulod no. Sila ginang salamputan da pila ka balay ang distansya halin sa entrance mismo. Siling ni Ma'am Vanessa Mayo, Action Art, kindly greet lang kulihog sa sisters o sister ko Mrs. Alvarez of Ramilo Village, Tangob. Thank you. Salamat gid. Gizilian Villafuerte Nolia. Hani Avi Castro Amayna. Yuj Lik Siraban, Joel Graho, Rilin Tabohara, may nga gadira ma'am, Ros Arsenio, Juan Mel, Action Art, mas prefer ko ibalik ang plastic barrier sa jeep kay grabe kagutok gid. Gani, do iban ga sulubra ng pasayro nila, hindi ka nakahulag gani mo. Action Hotline! Galing kaway na ko time, diri sa aton nga pagpangalagad. Ang mabilin ko lang yan sa inyo, please. Kang iban abi ang ila sining ginapensar nga siling nila magamit lang ko Dr. Alfred Spermangustin capsule kung may ginabatyag kung lawas ko no kinalang proteksyonan ang lawas ta kag babakuron anytime hindi ta nang pagulaton nga may magtapik pangabalatian sa aton. Ang Dr. Alfred Spermangustin capsule amo ni ginarekomenda kay puno ni sang vitamins and minerals ang gina-target na gid amo ni ang aton
nga immune system kag resistensya sa lawas, vitamins, minerals, phytochemicals. Amo na nga combination kuan gina siya magkabulig gina magbakod ang aton immune system. Ang nami is ni kay produkto nila ya. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni. Joy Nolard na kahingagaw pa. No, good morning, sir. Thank you, Gida, sa inyo pagpakigbuylog diri sa isa na naman ka edisyon sa inyo palatuntunan na Aksyon Hotline. Today is Friday, January 7, 2022. Aksyon Hotline. Ako naman, Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.